This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you miss. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast. www.mixclub.listentomyradio.com. Exclusive remix by DJ Archie. Donoso, the third. DJ RT is back. Get ready for the hottest and probably the most wicked-looking DJ on this side of the planet. It's DJ Vic. It's one badass DJ. Say y'all. Get ready to get on the floor.
like and the songs that you miss. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast. www.dumangusmixclub.listentomyradio.com. DJ Victor Noso, the third. Dumangas Mix Club at Radio FM, your number one choice. Okay na sa Pilipinas, oras sa DMC Network FM. Okay, alas 7, 52 na sa gabi. Okay, mayang gabi Banwa, mayang gabi Pilipinas, mayang gabi Western Visayas, kag siyempre mayang gabi Dumangas, kag siyempre mayang gabi Bilog ng Kalibutan via our Facebook Live. So welcome sa aton nga lingaw-lingaw sa mga gabi. So this is DMC Network FM Dance Party Mixes. Okay, lapat yung mga tao-hataw kag magkiyay-kiyay sa Biyernes or Friday. Talaga sa okay, January 30, 2026 ba sa kadasig na sa mga inadlaw, no? 30 kadasig sa mga inadlaw, sang isa ka adlaw, upod pa ka mga duwa, subong. At na siya sa piyak nga, sa piyak nga tao. Okay, medyo madasig ato mga inadlaw, do kasana lang ito ng New Year, but this time, isa na lang adlaw kag bayaan naman naton ang okay, ang January 2026 kag mag-welcome naman kita sang bagong bulan. Hambalil ako no bulan sang paghigugma. Okay, sa mga wala dira mga uyab. Wala dira sa mga Great cut from the coolest DJ Donoso the third. DJ Vic. Don't waste the song. Bitch. okay, sa mga wala dira sang partner in life, no? So hoping this February makita inang inyong forever. Okay, kung mapisan ka mag-scan sa mga social media like Facebook, no? So, dasi kagid makakita sa mga kapariya, no? Mga nahilig mag-chat-chat o mag-atubang sila mga cellphone. So, kung masiro pa ka muna, at isa lang yung ginaan, no? Okay, magaling na mga gadget kita nga parang medyo magamit nato sa inchakto. Okay, so sa mga suki nato once again sa Bilog ng Dumangas, sa mga 45 ka mga barangay, sa ato mga housing, na naka-silent monitor kag naka-moni-moni sa mga gabi sa inyo kag syempre okay, pwede ka mo ka-join sa amon nga program sa DMC Network FM sa mga gabi sa Dance Party Mixes by just dropping your greetings sa aton nga comment section. Okay, kung malawagan ka mo rin sa akon nga Facebook Live, syempre may ara kitang replay sa akon nga YouTube channel nga DJ Vic Donoso the third. So syempre mabatian makamo dito na. Okay, ano na, buta na sa mga greetings niya sa dalom. Okay, karang gali, so mahatag ako sang tag 15 ka tips, no? Para ko nang ma-maintain magtaas ang grado mo sa okay, magtaas mo grade, ma-maintain magtaas ang grade mo sa eskwelahan. Kag siyempre, kalabanan sa itong mga estudyante kung adlaw during class hour, na-notice namon sa school nga itong mga estudyante permig permig na tuyo. Okay, tagada mga wasang 15 ka tips ko para nga hindi ka mapagtuyhon sa klase. Okay, once again, so 15 ka tips nga para ma-maintain ang mataas nga grado sa pag-eskwela. Kag 15 mga tips nga para nga hindi pagtuyhon sa eskwelahan. Okay, karon na istorya natin na karon. Okay, so once again, sa gusto mong pa-shoutout, just drop lang sa aton nga comment section. Kag akong bahala magbasa para sa inyo. Basta may mga celebration sa mga adlaw, may mga debut, kasal, bunyag. Kag siyempre, anniversary, no? Mga debut, once again. Punta sa dalang para mabasa natin. Kag mangin well-informed man yung mga paryenteng nagpakasal na gali ka mo. Iba-sibla wala sila ma-invite, no? So, pili siyempre sila mapabalo. Pagi sa pag-share sa aton nga comment section para malawag naton na. So, once again, sa gusto mong pa-shoutout, just drop lang sa dalam. Okay, acknowledge ko nakatutok sa akon sa mga gabi nga medyo daw madamo-damo na sobra isa mo. Basta sobra isa sa damo-damo. So, never mind sa nagasaot sa ingot ko na. So, nga kay tsura ko, ang mga tsura ko nagasaot ako sa mga baylihan na. Okay. Okay, so nakita kayo na ako nga cute nga estudyante sa May Sapaw Elementary School nga si Alexa Mahinay na pwede kabuot nga estudyante.
Guwapa na, mabuot pa. So, salamat, Gid. Naghatag sa pila ka stars. So, 8 stars. Pero galing stars nga, hindi ma-convert sa cash. No? Kung mag-single ka mo sang stars, hindi ba nga pwede ma-convert sa stars, as a stars, as a cash, no? Pero anyway, salamat Gid kay Alexa Mahinay sa pag-participate sa akong Facebook Live sa mga gabi. Okay, naman si Simber Cruz. Hi po, idol. Okay, mayang gabi man na sa imo, kundi ka man sa mga party sa kalibutan, no? Okay, kung nag-comment ka mo, paki-drop man sa inyong mga exact location para nga mabasa naton. Kag siyempre, mangin mabalaan mo sa mga grupo nyo nga kundi na kamo subong, kung naara pa kamo subong sa Pilipinas, or ara na kamo sa abroad, or kundi pa kamo subong nagpamusim-musim. Okay, so Neil Angelo Julusa is watching our Facebook Live. Salamat, Gid. Okay, si Angeles Miharis ang siyempre ang grandma sa ako niya estudyante nga si Jiki Miharis all the way from Iloilo City is watching our Facebook Live. Good evening, sir. Donaso. Nice move, sir. Okay. Okay namin niya nag-sa-out sa ingat ko na blang nag-sa-out to. Okay, pwede pa sa mga moves yun, no? Okay naman na trending ang moves subong tuig. Okay, paling Jomar Gonzalez ang master teacher 2 sang okay, sang Patlad Elementary School is watching our Facebook Live. Salamat kay Pri sa pagtamuan, no? Kumusta ang buhay-buhay na sa may Patlad? Ayos ba tayo dyan? Of course, naman si Dr. V, akong brother, dahil sa may lawan ng tiking, makita ay kami buwas. Mapainom siya ba sa akon, no? Now, get ready for the hottest and probably the most wicked-looking DJ on this side of the planet. It's DJ Vic Donoso the First. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Okay, once again, salamat kay Dr. V or sa ako niya, brother dala sa may lawan ng tiking, ari siya boss sa Dumangas, no? Sa mga fans ni Dr. V, basi gusto siya boss makita. Kanto lang mo dito sa may barangay, Sapao, Talusan. Or sa may Dumangas, no? Ari di siya boss ang founder sang Antique Readers Club. Kag siyempre ang owner man sang Antique, no? Or Antique. Full sublimation dala sa may lawan ng tiking, no? Okay, so gutom kag manamit magkaon ka talaba sa panyaga. Amang itataba sa talaba. Anong gusto mo babas nga talabang naganganga na gidya or ready na tuslokon? O kung talabang kinanglan ni kapon pa para nga tuslokon. Okay, so boss, wala problema. Ara man si Doms, visiting ako nga suki kada bulan, no? Nagakanto sa balay kada bulan kay siyempre ang maganda basta may utang ka, ginasukot ka. Okay, salamat kay si Doms. The city is watching our Facebook Live. Of course, tip number 1 ko, no? Para magtaas ang grado mo sa school is maging athlete ka kay high score ka basta may hampang. O ba? Tuod? Kaya naman athlete nga naganubo kay ginaibana sang teacher niya. Okay, pero anyway, so kung athlete kaya, so it's your passion or hilig mo. Okay, malang siyang athlete ka importante nga maintain lang ang grades ang imong pag-eskwela. Okay, later on, kita sa 15 ka tips, no? Para nga ma-maintain nga taas ang mga grades kag hindi ka mag-minus, no? Kag mabudlay, siyempre kung athletes ka kay nag-double job, nag-eskwela ka pa, naghampang ka. Kag paghampang mo, siyempre para sa inyong eskwelahan, para sa inyong banwa, kag para sa inyong province. So, namin ko na si CV Donoso nga hampang sa taekwondo kag mangin okay, mga delegates sa Antique delegation para sa Wibra Adri sa may Pasig City ating sa February na. So kung nagahampang ka, so kinanglan maaktibo ka man sa imong paeskwela. Okay, good luck sa video Donoso sa Dinagyang Taekwondo Tournament this coming Sunday. Okay, sa Sunday, sa may Iloilo City para sa Dinagyang Taekwondo. So, nalitang ilang hampang kahit isa during sa Dinagyang. So, medyo madamo sa activity sa city. So, siguro medyo conflict ang mga venues, no? Kag, mas marami galing nga sa Domingo. Parang mas only event lang gid or the only event nga pwede tutukan sa mga fanatics sa mga hilig sa taekwondo. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Okay, acknowledge ko nag-share sang reaction sa ako ng Facebook Live. Basta gusto nyo mag-click sang heart or
your emoji there or your like or dislike. Wala isang dislike gali sa ako, no? Wala dislike sa Facebook. Okay, salamat kay Doms Bisiti sa pag-click sang care. Also, ang pinakagwapa madala sa may Palok, Suol, Dumangas, si Judy B. Bangod. Salamat sa pag-click sang heart. Also, si Cousin Hilly Santos, all the way from Metro Manila. So, salamat sa pag-click sang heart. Also, si paring Jumar Gonzalez. Salamat sa pag-click sang heart. All the way from Barangay Patla, Dumangas. Also, si Erwin Binig Elnas sa may Metro Manila. Ako nga hinablos. Also, si Simber Cruz. Okay, so diyan si Michael Jan Donisa or si okay, pitik ni MG. Okay, kumusta da Michael Jan? Kumusta ang atong pagdinagyang? No? Kumusta atong ka-date-date? Okay, so gali sa may Bakay Housing na mga suki man nato na nagatutok sa aton, naga-silent monitor or naga-tama even sa replay sa akon nga Facebook Live, no? Si okay, si paring Juna Vasquez or si okay, si Black 21 o siya man na si Migo John sa or si Black 21 sang DRC Dumangas United Radio Communicators. Okay, kag siyempre Ara Mandra, siyempre si Mama Doms. Okay, sa may Bakay Housing. Salamat gid sa silent monitor kapag muni-muni. Siyempre Ara Mandra si Franklin Judge Sambilyang nag-hook upan ko kaysa sa aton nga Facebook Live. Okay, by the way, once again sa may Black 21 Bakay Housing, si Katupang June. Ara Mandra siyempre si G. Marie, si Yanyan, also si GR, si MG, kag si Mary Chris. Okay, salamat din sa pag-muni-muni nila, no? Okay, once again sa may Black 35 Lot 6, si Franklin Judge Sambilya Jr. Kag Ara Mandra siyempre si Mary Chris, Debbie Gracia. Okay, Diluso. Salamat din sa pag-support. Okay, ada man si GM Noy sa atong Facebook Live or si Marlon Dinaki. Dahil sa may okay, sa may Barangay Bulilao, Dumangas, no? Okay, by the way, so may ara galing event sa may Barangay Managit, Dumangas ang Battle of the Mini Sound, no? The third linagabong sa Managit, no? Linagabong sa Managit. Okay, so third linagabong sa Managit, this will be on okay, March 6, no? So, of course, brought to you by Managit Mini Sound Association in cooperation with Barangay Managit officials in celebration sa Managit Fiesta 2026 in honor of Senior San Jose, no? Merang Class B Mini Sound or upas ang Class B Mini Sound. So, 4x4 sit-up or D12 and D15 kag 2 magnets category. Okay, sa gusto mag-join, siyempre just piligid ma-PM ang mga members sang or mga officials sang okay, Managit Mini Sound Association. Pwede man si Kagawad RC Rolinding Lasa. Pwede man ako na para mapatigaan ka mo. Okay, this will be on once again sa March 6, 2026. Okay? Okay, parang mag-enjoy kita dito sa Managit. Okay, sa mga mahilig sang upas-upas, so kita-kits kita dito. Okay, Joy Robostro is watching our Facebook Live from Kabilawan, Zone 2, Barutak, Nuibo. Okay, salamat kayo sa pagtamuan. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, ito Chimpo, medyo matulutog na kung kagahon no, sang una ang pinakamabudlay nga desisyon sang tao kung ano ang black loan sa gamay lang kwarta, subong niya pinakamabudlay nga desisyon sang tao kung aga kung paano maligo no, kay perti katog na kung aga. Paligo man ka mo. Siyempre, no? Okay, so medyo matugnaw ko na aga na. So, anyway, so hingalitan ng tugnaw kay by middle of okay, February going to March, no? Medyo mainit naman ang atong chimpo, no? So, for the meantime nga mabugnaw anay. So, hingalitan. Parang malis kita sa kuryente. Parang hindi na kita magpabungga sa aton nga mga aircon, no? Mga electric fan. So, medyo makasave kita kayo mabugnaw ang palibot na. Okay, sige, salamat kay Joy Robostro sa Kabilawan, Balatak Nuibo, Iloilo is watching and of course, salamat sa pag-comment, no? Albert Dongin is akon nga classmate dala sa may Cagayan de Oro. Okay, salamat man sa pag-support sa akon nga Facebook Live.
Okay, pasensya ako nga tingog medyo nagasagrak, no? Kay yawan ka wakal sa school. Amo kita basta teacher ka blanong imo yang kabuyan mawakal lang. May mamati man wala, so basta sige lang wakal. Amon yang amon nga nga task nga main task, no? Okay, of course si Jojoy Bacol, raman naga-monitor all the way from Santa Barbara, Iloilo. So regards sa ato ng mga kagrupo sa Panay Mixed DJs, of course si DJ Mitsra, no? Okay, so once again, so sagot sa mga pa-shoutout, just drop lang sa dalam kaya ako nga basahan anytime para nga mag-enjoy mga sa mga gabi. No? So once again, today is January 30, 2026 kag second to the last nga nga adlaw sa mga bulan, no? Kag okay ato at chimpo. Okay, so matbugnaw nga mainit. Kagalong-along ka mo siyempre nga hindi ka mo matamaan, no? Sa sobra ka init kay base magmasakit ka mo, no? Okay, para gid siyempre nga mabakod ang atong resistensya. Kaon sa inchakto, no? Okay, so hindi gid pagutom-gutom. Kag possible ikawan gid ang tama kapulaw kay isa man siya makapa low sa resistance sa atong lawas ang kulang sa tulog, no? So kinanglan ang atong tulog ilabi sa atong mga estudyante hindi magdubo sa 8 ka oras kada adlaw. Pero kung may mga edad na pwede na yung mga anom, no? Pero kung 7 or 6, pero magdubo kada sa 7 or 6 or mga 5 kada gabi, no? So medyo kulang ang tulog mo. Kaga possible nga magalingin ang ulo mo kada adlaw. Kaga siyempre tunaan nga basi pila kadlaw mangin high blood, no? So hilay lang mangin high blood, no? Kahit ang high bload once ara na sa inyong mga lawas so da mabudlay na ginakwaon ilabi na gid higog maanay na kamong adua. Okay, makasa insakto, makasa mga nutritious foods kag siyempre lakawan gid siyempre ang mga bad habits ilabi na gid sa pagpanigarilyo, tsumat sa pagpanigarilyo kag tama man nga pag-inom. So kung nag-inom-inom gani ka mo, medyo gamay-gamay lang nga daw, insaktuhan lang nga daw, hindi ka man malipong sa pag-inom na. Inom lang sa insaktong maglingin ang ulo gamay nga matuyo para nga siyempre healthy, still healthy, no? Kag hindi mag-inom kada gabi, ano, ang iba niyan gabi-gabi lang inom, hindi adlaw-adlaw, pero gabi-gabi. Na mag-schedule lang para nga hindi matamaan kag hindi man magluya ang imo nga lawak. Tumangas Mix Club Radio FM. Your number one choice. Okay, kag siyempre magkaon man sa mga utan, no? Mag-utan, ay possible may mga laswa ka mo dira. Sa itong mga estudyante, nilang magsaligid sa mga frozen foods like mga fried chicken. Kag ano na padala. Kinanglan may ara mga utan-utan nga nakahain sa inyo na mga lamisa para mangin source ang inyong mga nutrients nga may resistance ang inyong lawas against sa virus nga magsulod sa atong mga lawas. So, inyong mga lawas. Tumangas Mix Club Radio FM. Your number one choice. Tingin ulit sa salamin, di naman talaga ako annoying. Kung sa tingin mo'y ako'y annoying, tumingin ka ulit sa salamin. Pangalawa di ko sinasadya, kung bata ko ngayon'y pinagpala. Tumangas Mix Club Radio FM. Your number one choice. Okay, ito official nga background is entitled Lamok, no? Madama-madalamok sa inyo. Dari sa amon daw may araman, no? So, dahil hindi man guro malikawan, nga may mga lugar nga may mga lamok kag wala sa lugar sa Pilipinas nga wala sa lamok. Labi na gid kun medyo nagaulan-ulan kay siyempre ang mga lamok nagaitlog sa mga lugar nga medyo may tubig or mabasa ang tubig. Okay, para malikawan ang pagdamo sa lamok kinahanglan likawan gid nga may mga lugar sila nga pagaitlogan like sa mga stagnant water, no? Ibuto na mga lugar, mga palipot nyo dapat sa ibala may mga nagakaya nga mga botilya or may nagakaya bala nga mga paya, no? Nga pwede gid nga sudlan sang tubig nga maitlogan sa mga lamok kag siyempre damo, no? Pero
Pero usually kung during tag-init, during summer, do malikawan gid ang malikawan or ma-minimize ang lamok kay mala ang ato nga palibot. Okay, Arthur Dulos is watching our Facebook Live. Salamat din sa pag-support sa ako niya Facebook Live. Lamok, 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 Okay, this will be the moment sa tagantang na kamo sang tips ko, no? 15 ka tips, no? lamok, Parang ma-maintain. lamok, lamok, lamok. Okay, para ma-maintain nga mag-taas ang iyong grade sa eskwelahan. Kay Boss Gali, no? May ara nga card day. Ato mga eskwelahan dito sa may Dumangas. Sa may elementary, kag sa may high school. Basi nalipat ang mga peers naton na may ara nga card day. Ang aton nga mga eskwelahan sa elementary kag high school, no? Sa ato mga estudyante nga Ulit sa salamin, nagtaas kag nangin honor roll, no? Big congrats sa inyo. ngayon Kag sa mga wala naman, syempre, better luck next time, no? So, arin ang 15 ka tips, no? Agad mag-maintain ang imong mataas nga grade sa eskwelahan. Okay, number 1, maghimo sang klaro nga study schedule. Okay? Okay, ang manaming nga oras or ang mga manaming nga oras-oras nga plano magabulig sa imong hindi maglibog kag hindi ma-overlap ang imong task, no? Mas nami kon may fix ka nga oras para sa assignment kag review. Therefore, sa mga very conscious sa ilang mga grades siya nag-eskwela sa maayo, may mo ka sa schedule, no? Kung saan ka mabasa, saan ka mahimo sang imong mga assignments, no? Kaya kung patsamba-tsamba lang, si may ma-miss ka bala, no? So, maghimo sang imong study schedule or sa maghimo schedule. Pwede sa pan paper or i-type mo ibutas sa imong dingding para ma-review mo anytime. Okay, number 2, mag-review pelmi bisan wala exam. Okay, ang ginahimo sang iba niya, nag-review lang kung may exam. Pero kabalabala ka mo nga mas okay nga bisan wala exam, mag-review ka. Kaya ang gradual nga pagtuon mas epektibo kaysa sudden cramming. Okay, so kay kung kaisa, kung patalagsa lang, maging cramming, nalipay ang aton nga utok kon ginabulayan ini gamay-gamay pero permi. Okay, so although nga gamay-gamay pero is constant na. So dapat bisan wala sang exam, so maintain ang pag-review. Daw exercise ka bala, no? Kung mahilig kayo mo yung bodybuilding, no, di ba? May mga fix ka mo ng schedule kung saan ka mo ma-exercise, no? Or may mga routine or may mga task. So, mo na pa eskwela, no? Kinanglan, may schedule ka mo na sa pag-review. Okay, number 3, nga tips ko, no? Na para ma-maintain ang mataas ang grades sa eskwelahan, mag-attentive sa klase. Okay, so kinanglan, hindi ka nga dapawala bala, no? Kung nagapamati ka sang maayo, mas dasig mo masabtan ang lesson. Kagini mo na kinanglan magtuon liwat sang mabugat sa balay. Therefore, kung namati ka sa maayo, so no need na mag-review sang 2 months sa balay, no? Kahit siyempre ang ina-review mo, amo na imo nga mga nalimtan during sa class hour. Okay, so be attentive sa klase. That's number 3. Okay, before sa aton na number 4, no? So, with Bayuna Arroyo Dumayas is watching our Facebook Live. Salamat gid ma'am sa pagtamwa. Okay, number 4 nga tips ko, no, para ma-maintain na mataas ang grades, no? Hindi mahuya magpamangkot. Okay, hindi mahuya magpamangkot sa teacher, no? Hindi kayo mamangkot sa imong classmates ang answer or kung ano pa da, no? So, wala gina-advise nga mamangkot ka mo sa inyong mga classmates kay base wala mapamangkotan mo hindi man kabalo, no? Kag nagtalang ka lang, so mas manami nga mamangkot ka sa imong teacher, no? Kag syempre gina-advise nga sa number 4, hindi magkahuya sa pagpamangkot. Ang pagpamangkot nagapakita sang eagerness mo sa pagtuon, mas maayong klaron ang leksyon kaysa magpadayon nga hindi ka sigurado. Okay, so wala man nagapangaki ang teacher kung mamangkot ka na. So pwede makapamangkot. Parang for clarification, ilamin na sa mga klaseng wala maintindihan. Okay, that's number 4, hindi magkahuya magpamangkot. This is the number 4 tips para ma-maintain nga mataas ang grado sa klase. Okay, so before sa ato number 5, shoutout nato na si Mads Christy Dilag, no? Akon nga kakilala before, no? Okay, si Mads Christy Dilag or si Mads Christy Tugunon Dilag, no? Ang akon nga cute nga kakilala before.
Okay, good evening. Sa mga gabi man si Imo, kung di ka masuwa nga parts ang Dumangas. Di ka ganang puli, Christine, sa Bakong or base sa Kundo? Okay, pakikumit sa Dalong. Also, si G. Mark Huxon is watching our Facebook Live. Hi po, Idol. Okay, mga gabi man si Imo, no? Regards siyempre sa imo nga daddy ng aton man nga haranista. Okay, so padayon kita sa ato number 5 nga tips para ma-maintain nga mangin mataas ang grado sa klase. Sa number 5 ko, no? Okay, i-maintain ang maayong study habits. Pili sa lugar nga malinong, so limpyo kag maayo ang suga, no? Ang environment may dako nga epekto sa imo focus. Okay, in short, no? Okay, so in short, so kung nagatuon ka, kinanglan ara ka man sa lugar nga manami. Kaya siyempre nag-contribute man sa imong pagtuon kung ang lugar maayo. Ilabi na sa mga lugar ba lang medyo malinong kag masanag, no? Although may ara mga estudyante ang nagatuon sa mga magahod o ibang may mga sound pa. Okay, but siyempre mas manami gid may ako malinong para nga hindi madisturbo ang imong pag-eskwela. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Okay, si DJ Rodjan, si DJ Buds ang Dumangas Mix Club DJs. Good evening, sir. Si Buds niya. Siyempre kilala tayo, Ibo. Nagpakilala pa. He's also watching our Facebook Live. Salamat, Gid. Okay, sa mga 7,000 ko ka-viewers sa na, para maknalis mga ka-emojis, drop a comment, emoji, para nga makita ta mo kay ang wala nag-comment, hindi ko makita, no? Basi bala nagapang-lingling lang mo da. So, okay mang manglingling sa Facebook. Okay, but mas manami gid nga ibuta mo imong ngalan sa dalan para mabasa ko. Okay, taga-Bakong ngali si Mads Christie. Ug siyempre taga-Bakong ima siya. Abi ko nagsaylo ka sa kundo, no? Abi ko na ka na sa may kundo, sa condominium. Pati joke. Okay, once again, Clarice ko, nagtutok sa nag-donate sa reaction. Si Sir Alex Diquinia sa may Greenland. Okay, kumusta daw Sir Alex? Kumusta daw ang lugar sa Greenland? Daw Green Demand. Okay, also si Arthur Dulos. Sama siya mga dugang na nag-donate sa reaction. Okay, si DJ Rodel Steve Remix sa may, I think daw, Sara Iloilo, no? Nag-vlog man. Okay, salamat kita kay Idol DJ Rodel Steve Remix. No? Salamat sa pag-support. Also, salamat man kay Ma'am Beth na Bayuna Arroyo de Mayas, no? Sa pag-donate sa reaction. Also, si Buds Ronila, or si DJ Rodjan. Of course, si G. Mark Renando Oxon. Okay, regards sa mga daddy nga si Mark Anthony Oxon. Of course, si Joy Robostro. Ako nga kasi nga si Kasin nga si Annalise Sipaya nga si may abroad na. Salamat gid ka sa pagtamo. Okay, also si Jocelyn de Binagracia, si Mads Christie Dilag, si Mads Christie Tugunon Dilag, ag si Maria Teresa Felizardo. Okay, man na so far nag-donate sa reaction. Salamat gid. Okay, so nag-donate man sang nag-share sa akong Facebook Live. Salamat kay Kagawad RC Rolling Dinglasa. Okay, so mas pwede niyo ma-share ako ng Facebook Live. Ang ng only thing in return para sa paglingaw-lingaw natin sa mga gabi. Okay, sa DMC Nitro JFM Dance Party Mixes. Okay, by the way, ang DMC Nitro JFM, amo ni siya ang official Nitro JFM sang Dumangas Mix Club. Kag kami nag-broadcast live diri sa may Dumangas, Iloilo, Philippines. Kag mabatian siyempre sa bilog ng kalibutan via our Facebook Live. Okay, basi later on makahimo kami sang apps, no? Nga i-install na sa inyong mga cellphone. Kag bisan din ka mga party, pwede ka mo siyempre makapamati. Okay, balik kita sa itong tips, no? Paano ma-maintain ang mataas nga grado sa number 6. Okay, number 6, magkuha sang organisado nga notes, no? Ibig sabihin nga notes, no? Ma-take notes ka sa mga teacher. Okay, mas marami samtang nagawa ka ng teacher, nagasulat-sulat ka sa papel, may ballpen. Hindi nga ginadrawing mo yung mga teacher, ha? Kung di nagasulat-sulat ka, parang mas okay pagid. Nga may reviewan ka pagpuli mo. Okay, dako ini nga bulig kung mag-review ka, kung limpyo kag complete ang notes mo, mas madali ang pag-intindi sa mga lessons. Okay, magaling nga may aragtan notebook, no? So, usually, ang ginay mo na mga teacher, no? So, after sa discussion, kung may time pa, so nagapakopya kami, parang ang ilang aging kopya, amo na siya mismo, ang ilang reviewan sa ilang pagpuli. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice.
Okay, number 7, hindi pag-ugyon ang task kag assignment or meaning hindi pagtingbon ang task kag assignment. Okay, liwaton ang habit nga last minute. Sa may ara na siya mga batasan ko kay isa nga nagahulag lang sa last minutes, no? Okay, himuon mo dayon ang isa ka task kag hindi ka mabudlayan maghabol sa deadline. Okay, amo ginang batas. Actually amo ginang batasan ko, no. Kung may ginapaubra gani sa ako, no, sa mga editing, no. Even sa mga sa school namon kung may ginapaubra ako nga principal, akon nga mga co-teachers, no. Ang batasan ko basta gani layo pa, daw wala nag-under akon nga adrenaline, no. So wala daw hindi ako maka-perform sa manami nga output kon layo pa. Pero kung napit na gani, baw, naganami. Ang problema lang galing, kay kuan ka sang stress ka or pressure sa pagpulaw-pulaw, nga mabudlayan ka sa paghabol sa mga kulang. So, ang guwa niya, so mapulaw ka gid, or basi magpulaw ka hasta maaga. So, para malikawan, siyempre, it's a matter of mindset kag siyempre planning, nga hindi pagtingbon ang mga task kag assignment. Okay, that's number 7. Nga tips on how to maintain your highest grade in school. Mangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, number 8. So, magbasa sa libro kag extra references. Okay, maliban sa mga ginawakal sa teachers, no, mas manami nga mangayo ka sa mga references or usually may mga libro man sa high school or elementary. So, pwede ka na makaulam sa teacher nga maulam sa libro. Parang pagpuli mo mas okay, kuwagin siya bala. Mas maintindihan mo, mas comprehensive ka gidya kung libro ang imong basahon, okay? Okay, kaya ang reason niya, so hindi lamang salig sa maestro or maestra ang textbook kag online references nagahatag sa mas maayo nga explanation. Okay. Agree si DJ Rojan, no? Agree. Amo gini DJ Rojan ang katabo sa aton nga mga editor. Actually, guro ta ng mga editor, guro mga artist na editor pa. Ngayon na layo pa gani ang deadline, no? So wala gani maobra. Kung ara na gani sa deadline ba, wala na kaunay, way tulugay, no? Kung kasakitan. Ano ta kaya mo ginato nga batasan? Importante nga bisan amo nang aton nga katabo sa aton. Wala na palpak ang aton nga obra, di ba? Okay, base sa bloodline tagid ni sir, kung hindi deadline daw dira nagahingaga. Okay, arang nami ko nang imong adrenaline. Ang imong adrenaline bala nagafunction, pero kung layo pagani wala ka may madumduman. Bisa mag-layout ka lang sa mga simple mga layout, daw hindi ka kabalo mag-start. Pero kung nabalaan mo nga boss deadline na ba, kadamo ka sa madumduman. Okay, number 9, so maghimo o kon mag-join sang study group. Okay, makabulig sa ini sa pagpalapad sang imong okay, pagpalabot sa isa ka topic, no, mas nami kon may nagabuligay ka mo. So sa inyo mga mag-ulutod or sa inyo mga classmates during okay, like Saturday or Sunday, so pwede ka mo makasit sang lugar, like ingurem lang ka mo balay, nga magdungan ka mo sang tuon, no? So ang mas manami ganing imuon nyo, nga after sa pag-inyo nga pagbasa-basa, masig pa kamo pamangkutanay nga dua regarding sa inyo nga ginbasa. Okay, makabulig ini siya nga para sa pag-improve sa imong study habit. Okay, number 10, magpahuay kag magtulog sang husto. Okay, very important man ni siya, no? Kay kung balaan nyo kung kulang ka sa tulog, ang utok nga kulang sa tulog hindi makaprocess sang maayo nga impormasyon. So, aim for 7 to 9 hours per night. Ay, doon na sa mga estudyante nato kung 7 to 9 hours pa ka mo sa pagtulog. Okay, kalabanan sa mo, nagapulaw. Okay, hindi ka mo sagi sang pulaw mga estudyante, kaya ang pulaw wala sang bayad, kaya kung may bayad ang pulaw, ako dugay na ako nagmanggaranon. Okay, tigalan kayo, wala sang bayad. Yung mandyapon, no? So, magpahuay ka, magtulog sang gusto. So, panado ng imong batasan nga matulog sa temprano, kag mabugtaw man sang temprano. Mangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, mga gabi kay DJ Eduardo Navarro de Alios ang C-Power Audio System. Ang gwapo siyempre nga spinner. Kag DJ sang C-Power Audio System dala sa may barangay Managi Tumangas. Nga ara kami na nagtikwi-tikwi sang last Saturday, no? So, salamat by the way sa mga sound owners ang barangay Managi Tumangas. Sa aton na pag-meeting-meeting la nagligas Sabado, hilid siyempre ni Kagawad RC
Rolling ng lasa kag ni Kagawad Idsen Duyo. Of course, salamat man kay Archie Donasco sang Symphony Mini Sound no sa pag sa pag accommodate man sa akon dira no. So nice accommodation no. Ito nagpuli man ko nga naga linggi akon nga ulo. Okay, so once again, salamat kay Edward Navarro Di Alio. Okay, good evening, sir. Sa ating shout out lang sa tanan nga mga taga Manigitnon. Okay, din ka sa mong DJ Edward, ano ka sa may kuhan, may managit. Basta makabalik ko din anytime so may chimpo malaga ko na sa inyo. Okay, so from Bunso nila, pareho sa mong buwas na need. Ano pa pula-pula to the max naman ni Karong. Tanong to nakagani, amo na ganyan ba ako din dyan? Amo na yung batasan natin yung mga artist na editor pa. No? Kung hindi gani maglapit-lapit, wala sang gana mag-obra. Pero galing mo kung kaysa hindi naman na malikawan, kaya nga napaobra sa aton perti makadamo. No? That's why nga tambak-tambak. So sa sobra kadamo sa Ulubraon, daw hindi ka nakabalo kung ano yung mga sugdan. Pero kung nabalaan mo na nga buwas na kinanglan, wala na sang ibalo. Sigurado mabalaan mo na siya. Okay, si Ma'am Jane Casamayor Dimere, ang gwapang teacher sa Ermita Elementary School. Salamat Ma'am sa pagtamwa. No? Okay, kay na 3 AM nag-drive na pa estansya. Kay na may client ko pa drive kay Loud Barua. Okay, so sa Fit Healer. Okay, so aga ka pa nagaling naglagaw kagaina. Huwag ka agad ba si Lloyd Baruan? Sakto pagbasa ko, Lloyd Okay, salamat once again kay Bonsuno nila. So, DJ Bonsuno nila, ang aming babasang Dumangas Mix Club, kag sang Panay Mix DJs. Okay, so, okay, ari sa managit, sir, lagaw lang di, sir, pag magpiesta, libuta ang tanan. Libuta kami, sir. Okay, dipindi ko ra, kung may chimpo kay bala mo. Kung Sabado to, kung Sabado, nagkamantabala, nagaplo pang himos-himos sa Panimalay. Okay, pero basta may chimpo man makalibot-libot sa Sabado, Sabado, sa Dasungli. Sa piyesta gali sa... Ano nga piyesta nyo? Sa March, no? Okay daw, March 7. Kaya ang 6 na siyang linagabong sa Managit na daw Friday na. Sige, so tingnan ta. Okay, paring Tomas Delicanis watching our Facebook Live. So, belated happy birthday sa mo, pre. So, kapon ang birthday mo, pre, no? So once again, belated happy birthday kay ex-kagawad sang Barangay Tambuilan. At the same time, ako niya kumparing ara sa mong nag-obra sa may Dumangas Port, no, si paring Tomas Dilicana. Okay, salamat kayo pre sa pagtamwa kag belated happy birthday. Wishing you all the best on your birthday. Okay, bala ko sa atong topic, no, ang 15 ka tips para nga malikawan nga or ma-maintain nga taas ang imong study habits, no? Ang imong study habits, ang imong galing nga grades. Nga hindi magnubo, no? So, nakita sa number 10, so number 11 na. Ang number 11, so limitahi ang distraction, kaangay sang cellphone, TV, kag social media. Okay, so likawan or limit ang mga gadget like cellphone, TV, kag social media. Ang damong nga distraction makapabaskog sang Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. okay, nadula ko sa mga dali kami nagtawag sa akong sa landline, no? May nanawag sa landline, sabat ko, nagibasi mga ating na. Okay, so din ako to. Doon nagkunadula naman. Okay, so number 11, so limit ang mga distraction like cellphone, TV, kag mga social media. Okay, focus gid sa study habit kag hindi maka-delay sang task, no?
Kali sa mga panahon sa atong mga estudyante, so nang impart na silang abuhi ang mga gadget, no? Kaya pagbugtaw sa ila, ara ng mga gadget, sila mo na yung mga ginikanan actually. Ito yung mga bata, pag intaanad nyo sa gadget, magina kong kaisa, no? Pero may mga bata man yung bisa may gadget, nag-eskwila sang maayo. Okay, so impossible limit. Number 12, magkaon sang healthy nga pagkaon kag inom permit tubig, no? Kay balaan nyo, ang healthy nga lawas nagresulta sang healthy nga paminsaron, no? Healthy body, siyempre also healthy mind, kag ang brain kinahanglan sang nutrients kag hydration para mag-perform sang maayo. So basta yung magkaon sang maayo, okay, mga nutritious foods, di ka man mga junk foods, mga nutritious foods, mga utan, kag siyempre mag-inom sang madamong at tubig. Okay, so before kita maghatag sa number 13 to 15, so mga shoutout kita sa nakatutok sa aton subong, no? So si Clark John Dia do sa may di ka gani sa may Bulod Housing, no? Salamat gid. Hello sir, good evening. May gabi man sa imo. Also si Digitansky Feliciano Kasalan, all the way from Antique, no? Sa may Antique. Salamat gid idol Digitansky, nga member man sang Antique Mix Club DJs, kag siyempre sang Panay Mix DJs. Okay, basi may mabati ang balaka mo nga mga remix may ambal nga Panay Mix DJs sa amo na grupo, no? Okay, mga mabuot nga mga remix maker diri sa may Western Visayas nga amon nga ginahimo naga-produce sa mga music nga makabulig gid makapalingaw-lingaw sa aton mga okay, mga ka-party. Okay, so from Busto nila kada plan ko visit the sir ka udlot gid permi. So dasong nga hindi ka na magplano pag daw nabatsagan mo nga makadto kadto ka na daan, hindi ka na magplano. Kaya basi bilang mga plano mo, wala pero milang bala may dugang pagiging plano, no? So, ang sekreto, hindi ka na magplano. Okay, kung ano yung mong mapisaran na mo na siya. Okay, go on lang. Okay, yes sir, from paring Tomas ka na, nagsimba lang ako. Thanks good Sir Vic, okay? So, kahapon giba ng birthday, so belated happy birthday sa imo, na? Okay, basi may mga birthday dira, no? So, sino ka na ito may birthday was DJ Rodjan? Ibutang pa na malawag na ton. No, dibu bas, no? Debut or dibu? Tang bata ni ma'am... Sino ka ito doon? Lipat ko? Basta teacher sang Dumanga Central Elementary School. Okay, abi ko sir sa karison nga magtaas ang grade, ang makabaton chat nga naka-dinner ka na, miss you be. Miss you be. Pwede man, no? So kung inspired ka actually sa iyong mga nobya, possible man nga magtaas ang grades mo kung inspired ka. Pero kung nakabaton ka, kung bisan ano sa imo kaalam, no? Kag kung may exam ka buwas, kag may karelasyon ka na, no? Kag nakabaton ka sang chat nga, break kayo na kita. Ano pa may expected mo? Buwas buwas baldagid, wala kayo isabat. No? Puro lang yung pictures ang imo nga nobya, ang imo na paminsar, kag ang imo heart nga nagadugo-dugo. Okay, so mas okay mga inspiration ka sa eskwela, pero galing ko kay isa ang mga nobya-nobya. So, masakit mas sa dulungan, pero makaristorbo na siya. Kay kung nag-eskwela ka, so kung may nobya ka, okay man actually, pero possible nga makaristorbo, mas okay gid nga wala ka na sa nobya, no? Ay, sa uli, kung may ubra ka na, damo ka na kwarta, bisan mabakal ka sa nobya. Damo na sa market. Try mo search sa Lazada, basi bala may ara, no? Pati joke, dipindi man sa swerte, may araman niya may mga nobya nga okay man ila pa eskwela. Pero galing kay laban gid sa disturbo. Okay, so number 13. Okay, mag-set sang klaro or clear nga academic goals. May mga handom gid imo yan, may mag-set sang klaro nga academic goals, no? Kung may target ka nga grado o honor, may motivation ka nga maninguha kag hindi magpabaya sa requirements. Okay, so muna. Kinala may target ka nga kinanglan sa last reading yan, 99 gid ako yan, no? Okay, so dapat may ara kang goal, no? Goals nga dapat labuton para nga so may target ka bala. Mas marami pa gani kung okay mo lang ka mo sa imong mga parents, nga mahal mo parents mo nga nay, dad or ma'am, ano bi kon mag 99 ko, baklan mo ko cellphone, baklan mo tablet or baklan mo sang laptop. Okay, pag uho sa mga parents, siyempre, daw inspired ka mabalang nga labuton, no? Kahit siyempre, may premyo kang pag-abuton after nga malabot mo siya, okay?
Okay mo na. So, galing iba naman niya sa mga hindi gawa iya maalam. So, ang ilang langit pag-asa nga para nga magtaas sa ilang grades. Siyempre, ang ilang sekreto sa mga mahinang ulo para magtaas ang ilang grades, siyempre nagadetermine sa ilang eye vision. Sa ilang eye vision nga bisang lang answer to sa unan, pero kita mo Japon, hapos lang i-Xerox copy. O hindi ka mo mag-amuna. Malibat ka mo sina. Okay, number 14, mag-practice per me, labi na sa mga mabudlay nga subjects. Okay, so constant practice makes perfect. Ang balila. Okay, parehas ang math, science, ka grammar. No? Actually, ang math ni siya, ang math niya, may mga sequences siya, no? Bukas ba sa ulo mong sequence, so daw mas mahapos siya kuha ng answer. Ang science naman niya, more sa facts, no? Ang grammar naman niya, siyempre, pag nabalaan mo naman niya ang mga parts of speech, no? Mga past tense, mga present tense, mga pronoun, no? So, do balik-balik mo na, no? So, but mas manaming ay practice mo parang hindi mo malimtan. Mas magadali ka ma-master basta consistent kag ka mag-practice. Sa manang bali lang constant correct practice makes perfect. Humongous Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, kagang last nga tips ko na para nga ma-maintain nga mataas ang grade. Siyempre, pangita sa inspirasyon kag purpose. Okay, huna-una ang imo pangabuhi. Okay, mga handom sa future kag klaro ang imo rason kung nga nag-eskwela ka, hindi ka dasig madula sa focus. Botsingon, may ara kang mga inspiration. Example, nakita mo imo itong kaingod nga nagmanggaranon. No, din interview mo, kagahambal niya sang una, imol man sila. So, himo mo siya inspiration nga, ay, sikon nga ito gali. Sang una, imol man. Tinang manggaranon man siya gani, no? Kag pagpamangkot mo, ang iya sekreto, nag-eskwela lang sa maayo. Okay, so may ara ka nga, inspiration, parang may ara ka nga purpose, nga sundon, nga parang malabot ang imong mga handon. Humongous Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, so para mo na sa 15 ka tips no para ma-maintain nga mataas ang grades ang imong pa-eskwela sa eskwelahan, no? Kag syempre once nga perform ni siya constantly, so ma-perfect mo grade kag syempre malabot ang imo nga mga handom. Humongous Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, for the meantime sa mahataw-hataw kita na. So, oras na ito na alas 8:38 na. So, hoping ito na nakapanyapon. Himos-himos sa ilang mga panyapon. Okay, later on. So, tagaan na mga mosang 15 ka tips, no? Para hindi ka dasig matuyo sa klase na. So, para nga, sigurado gid nga ang imo pa eskwela, hindi ka matuyo. May ara ka 15 ka tips kita nga iatag sa karon. Nga imong pagasundon para nga sigurado nga alert and smart ka sa klase. Okay, Johnny D. Sasimpas is watching our Facebook Live. Good evening, Sir Vic. Okay, may gabi mo sa imo. Kag sa imo family circle. Salamat sa pag-support. Okay, once again, sa hatawa-hatawa ko tayo magkiyay sa itong exclusive mga dance remixes. Okay, once again, sa mga shoutouts, just drop lang sa itong comment section para basahan ko anytime, no? So, kamo nagpamati kayo nagkiyay sa, siyempre, sa Dance Party Mixes. Doon lamang sa the one and only Dance Mix Channel. Doon sa naman kasi ni ang DMC Nitro FM. Kag siyempre, kapod niya si DJ Vic na nasa return. Humongous Mix Club at Radio FM. Your number one choice.
Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM, alas na 9:08 na sa gabi. Okay, once again, sige kayo nga gabi mga kagrupo, mga kaparty. So, welcome sa aton nga final hour sa aton nga dance party mixes. Okay, kag siyempre, ikaw po niya si DJ Vic Donoso III. Okay, kamusta na pag-imos-imos sa ato panimalay? Sa iba siguro sa buong kakao na, no? Iba siguro sa buong bago lang nakapuli na kahit tinaglago naman ng tikwi naman. Okay, sa mga grupo ko sa All-Star Riders naman, kasi sa mga team tikwi. Okay, once again, sige kamad-add nga gabi sa inyo tanan, no? So, hoping nga tanan. Okay lang, kag wala sa mga problema, mga sablag sa lawas, no? Kag alive and kicking ang tanan. Okay, si Neros DBL is watching our Facebook Live. Good evening, Sir Vic. Okay, mga gabi mo na si Imo kag si Glenn Magbanwa dala sa may barangay Hardin, Dumangas. Salamat din sa pag-support. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, si Neros DBL is what? Okay, sa mga nagdugang nag-share sa reaction sa akong Facebook Live, salamat gid kay Mamita Bailon dra sa may, I think sa may Metro Manila. Okay, salamat sa pag-click sang heart. Salamat man kay Ma'am Jane Casamayor Dimeren, ang gwapong teacher sa Ermita Elementary School. Salamat din Ma'am sa pag-click sang heart. Okay, salamat man kay Filma Nicor Donoso dahil sa may lawan ng tiki, ang ex-girlfriend sa ako niya brother nga si Bikoy Bata ni Maling. Okay, salamat sa pag-click sang heart. Also si Clark John Diaz, si okay, Johnny D. sa Simpas. Also, salamat man kay John Mark Castro Aribalo. Si Ma'am Rosalyn Labrador, ang teacher sa Balabag Elementary School. Salamat kay Ma'am sa pagtamwa. Okay, sang una iya, magtukar gani sa baylihan. Nagatapok ang baylihan. Subong niya, naman Japon. Okay, Anne Celestial is watching our Facebook Live. Salamat, Gid. Public warning, abiso sa tanan, ang magamo sa sining kabayle, syagid ang mabayad sa sound system. Disco wala gamoa, halabira, waswas, bomba, birada. Okay, sa mga nag-share sa akin yung Facebook Live, salamat kay, once again, kay Kagawad RC. Rolling ng Lasa. Salamat man kay Rilan J. Donasco. Okay, mga taga-barangay Managit Dumangas. So, once again, so, ang tabayanan ang third linagabong sa Barangay Managit. This will be on, on March 6, 2026, no? May almost 1 month pa. Sa gusto mag-join, no? So, just ganda lang si... Okay, si Kagawad RC, Rolling ng Lasa or si Kagawad Idsin Okay, Kagawad Idsen.
sa tanang nga dalaga kag soltero dira. Magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang atong pabayle. Sa hindi magbayle ni Ara patumbuan sa gwa, kaya lang kamuda kay Daya kay si DJ. Donoso the third, Ang bahala sa mga dalaga nga araw sa tunga. Mr. DJ. Umpisay na kay masaot ta. Bayle lang wala gamo. The public may dance. Okay, mga gabi man sa amon mga kagrupo sa mga All-Star Riders ng Mangas. Of course, si Bro Richard Maniapaw dala sa may barangay Victorious ng Mangas. Also si Sis Shin Nasyungayo Naldosa. Si Bro Namon Stidler Nasyungayo, si Bro Dino Naldosa. Okay, also si Bro Rapi Salis, si Bro Rocky Sigura. Also si Sir Chris Binavista or si Sir Tope. Okay, si paring Bernard Jun Mosquida dala sa may Bano sa Namangas, ang owner sang Busilak Eatery, ang may pinaka-swabe nga sabaw sang single and double. Also si Kagawad RC Rolling Ning Lasa. Okay, sa mga supporters natin, yung mga members sang All-Star Riders Namangas. Maayong gabi sa inyo tanan kag enjoy sa paghataw-hataw.